Ko Nicolas Lirasan, ang duty investigator sa Kabankalan PNP. Sir Lirasan, good morning sir. Si Action Barlow na There is Action Radio Bacolod. Good morning sir sa nga nagapamati sa programa mo sir. Yeah, salamat gid sir sa time. I-check ko lang sir, i-confirm ko lang, bali duha ka mga vehicular accidents sa nagluntad kahapon dira sa Cabancalan City. Correct ni siya? Bali duwa sir ka vehicular accident sir, minutes lang ang distansya. In same place lang sir, gamay lang ang kalayoon sa unang vehicular accident sir. Aha, sige. Unahon ko ni sir ang nakita ko kahapon, damage sa Toyota Innova, ang kaengkwentro sin is wing van. Yes, sir. Di nga area gid na tabo, Sir Lirasan. Dire sir sa National Highway sa may kurbada nga part sang barangay Binikwel sir. Sa may kanto gitang kurbada niya dira gid tabo sir. Aha. Ano sir ang inyo sa investigation? Paano natabo ang insidente? Bali ni sir ang wing van going Cabancalan City ni siya from halin sa north direction. Ang iniyang Toyota Innova sir, bali halin siya naman Cabancalan, ari siya sa piyak ng direksyon, pa Bacolod naman yung direksyon sir. Aha. According sa witness sa dito sir nga madasig gid ang pagpadalagan sang Toyota Innova. Kasadiin nga nalabot gid ini ang fuel tank ang left side nga bahin sang wing van sir. Aha. Amo to din sir nga sa may kurbada gid nga part nalabot yan kani yang ang fuel tank kag nag-leak ang krudo sa highway. Aha. Fuel tank, wing van. Amo ning wing van ang nagbunggo sa Toyota. Bali ang kwan sir ang nag-initiate ang impact sir ang Toyota Innova sir. Okay. Ang nag-initiate ang impact sa wing van. Mhm. Okay. May sakay sa Toyota Innova di sir? Kwan sir, driver kagang isaya kaupod sir. Amot ang sakay. Amo lang dito sir ang duha sir. Ang kwan sakay. Aha. May ngalan ka na sir sa driver kag upo diya? Ang driver lang siguro sir nakuha ko nga lang kay wala ko na kay ang pasahero ya kay nag-attender mo ko to dahil sa ikaduhang aksidente sir. Aha. Ang driver sir sa Toyota Innova mo si Mr. Elmer Dado. Okay. Taga Bacolod City man. Elmer Dado, taga Bacolod City. Yes sir. Kamusta nang yesterday nga kakamtangan kahapon? Okay ba ni sa? Bali sir, luckily sir, minor scratches lang gid sir ang iyang naagom kag ang iyang passenger sir, iyang upod wala man sang kunanong injury kag samad sa lawas sir. Aha. Sabayan sang wing van. Sa bahin sang wing van sir, wala man sang wala man sang casualty, wala man sang pilasong, wala man sang may bali sa pinante kay sa driver sir. Aha. So ang dako-dako nga damage sa nakita ta magyapon sa mga laragway nakapost social media ang sasalakyan Yes, lang gid. Sir, both vehicles may damage man sir, pero mas dako gito siguro ang sa Toyota Innova sir. Oo, kay daw wasak gitong Wasak pangunang ito, nga bahin, no? Yes sir, lupok to yung guma sir, bali ang yang rem, buka to sa Toyota Innova, sa may driver side nga rem niya kag guma, lupok gito. Oho. Yan isang ining fuel tank o kondang wing van. Sino ko pa nagiya sa di? Ang yes sir, sang wing van sir nga fuel tank na ang igo sang Toyota Innova. Aha. Mga oras gani sir kahapon na tabo? Ang kwan sir, ang tawag di sa amon sa Radio Roam is 3:20 PM sang hapon sir. Aha. Ang natabo ang aksidente. Mayo lang no kay ang nadamis diri sa lakyan lang wag man sang dako nga kapilasan ang kontre Yes, sir, ang oo. mga involved nga persona no. Sa iluwan ko sa Yes, sir, ikaduha. okay. Oo. Kay kung tanaw mo sa picture sir, Gani? before may oo. Oo, kululbaan ko lang taon mo lang sir ng isura sa salakyan no. Yes sir, yes sir. Oo, sige. Katuan ko sa ikaduha nga aksidente mga una ni sang wing van kag Innova.
or Una ni sir. una, okay. Una ni sir. Ang ikaduwa ni ang Toyota Hilux kagang Adventure. Aha. Mitsubishi Adventure. Okay. Bali ang natabo sila sir, amo man sir kay nakibot sila siguro nga gulpi lang nagkinundong sa lakyan kay gintrapikan na sa nga aton mga traffic enforcer kag sa nga aton nga patrol team Ah. ang dalan kay kurbada sa sir mo blind gid sa piyak kag piyak. Mhm. So guro nakibot ang mga driver nga ginpapundo ti hindi ang Toyota Hilux nakapundo pa ano siya sa gilasundan niya pero ining Adventure wala gid kadi parang do nakibot mas siguro sir nga gulpi nagpundo ang atubang niya nga Hilux. Aha. Kasundanay ni sila. Gasundan na sir bali nalabot gid ang likod nga bahin sa Toyota Hilux. Aha. So, ini sir, nagano pa nagali angot nagabalid nag resulta ini sang una pang aksidente bangod man nga ti gin traffic ang area Yes, sir. nagpulundo mga salakyan why ni kabalong driver sang Hilux kag Mitsubishi nga aksidente gali. Yes sir, o Aha. sir. Mo gid sir kag isa pa sir ano nang gaulan sa to that time isa pa dadlo gid gid ang dalan. Oho. Kag kurbada. Oo, Oh. lapit pa sa kurbada sir. Met Correct, kurbada. sir. Mga pila ka metros bulabanta mo sir man atong ang ginuntaran sang Ikaduwa, sir. insidente sang Toyota Innova ag wing van sa sining aksidente sang Hilux kag Mitsubishi. More or less sir, mga 100 meters lang gid sir ang distansya. Ang Kalapit ikaduwa na ba? nga BA. Oo. Lapit-lapit lang gid sir. Oh, mayo man kay way man isang wounded sa Hilux ang Wala sir, Mitsubishi. bali sa lakyan naman ang may mga damage wala man sang driver kag passengers nga involved sir. Oho. Sa mga motorista sa siguro sir ti halong na gid halong na lang gid no labi gid sa kurbada no Yes, kadelikado sir, labi ka gawla no. Ang aton da sir nga area sir, accident prone area ginada sir. Kada damo ginada sa may nagaka aksidente kiti straight line ang kuan nila din gulpi lang makurbada. So decide di nila ma-assess ang ilang speed. Di sila kabar, muna nagakagatas lagi sa ibang salakyan sir. Oho. May ara naman kita na sign o kun warning sir no nga nabutang da nga inang area accident prone. Yes sir, may ara sir, both sides ang aton nga dalan sir may mga warning signs man ta sir nga ginbutang ang aton nga DPWH sir. Oho. Sige ya. So sa mga pamati sa aton kabay unta nga makabulig ni nga pahanumdom sila nga once nga maglabay dira sila sa barangay Miniquel sa Corbada labi na kag kun kaulan halong kag hinahinay gid no kay hindi ta mapaktan ang aksidente. Anyway, sir, Yes, sir. Police Staff Sergeant Nicolas Lirasan, sir, thank you so much Yes, kida sir. sa information ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Yes sir, salamat man sir. Salamat ka, good morning. Action Hotline.